Nababa gid ni o. Gin kakas gid nila sir o club gid nila ya ang sitwasyon di kagabi daw sobra pa sa bagyo nga number 6 ang signal. Nga nagaano gid ang seniya sir ya. Amo ni. Oo, amo ni kagara. Mga oras ka ng tabo ka nga? 11:30 sir. 7:30. Hindi mo, ay mo na tiyanggo. Oo, Ah, sir. hay. Istorya kami paano kita tabo ining insidente, eh? Kay amo ni dali lang gid sir kay ano. Tapos kay sino pagid balay gintoltong kagabi kay Sa Marilo dito. Horario. Kay kagabi sir ang nabatian kuya unag girinahod. Okay. Pag girinahod nagano di sila nagdiri sila nagiano mote ang ido ko gatri nagbol na. Oh. Karon pag pulpog nila sa ngakon nga ano wala ko nag-expectar nga mapulpog ni nila. Okay. Pero sarado na ni datay. Sirado na to ya Oh, sir sige, kay katulog na kamo. 6:30 pa lang yan sira na ko Okay. na diya mo. Oo. Baka tulog na kami sir mga bata ko. Oh. Kay wala di si banahon ba tatlo ko lang yung kabata upod ko di mga minor pa. Ahay. Di nag-try ko nga malili, hindi ko sila makita sa dire, Oo. side. Ang kita ko dire lang nga side. Naka-short. Oo, Pila naka-short. sila ka mga lalaki? Ang nakita ko sa mga tiil nila, mga more than pulo sila. sir. Pulo sila. Kita mo yung mga armas? Kita ko. May ara ko nakita nga may armas nga syempre kung uribayo nila para diri asta. Laba nga Oo, armas. laba. Sino gid ginapangita nila abidi? Wala sila sir may ginhambal kung sino ang ginapangita nila. Wala man sila nanuktok, abi Nga mangkot. mamangkot wala. Diretso gid ya pamulpog nila ya. Pagtapos sila pulpog di sakon, dira na. Oo. Ang pertahan gito, ang pula tong nga pertahan nila, amo gito yung nga pilit gid nila, yung nga persado gid nga pagpulpog. Buksan? Gusto gid nila buksan. Amo na yan sir ang kalatabo kabi. Ang pertahan tong nga red sir. Amo to yang ginano nila kagabi, gin haras gid ya persado. Persahan gid ya gid. nga, oo. May nagwa, may nagwa. Wala. Amo gid ang ginpasalamatan amo. Ang balay kagabi, ng- wala sang may nagwa. Ang balay nga ginapersa kay sino tagiya? Melba Himinilio. Himinilyo pilang edad? Daw 43 na siya kagawad, no? Sir, O basta sa interview. Oo. 43 na siya kagawad, no? Si Marimilba. 43. Milba. O basta ng mga... Si Milba, Himinilyo. Oo, Milba Himinilio. Okay. Di may manakita kita diri nga mga sin, plywood nga ano ni may demolisyon na tabo di kagabi. Ambot sir, basi sila nagpadayon sa obra sa DPWH. Aging guba agid nila. Kingo ba gid nila, sir? Pero ang ini nga Nakatapos. portion, ini ang portion sa balay ni may mga dingding pa rin kagatop Amo amo ni ni sir ho. ang dingding ara ho sira Okay. na sang Changi ari sira na de. Ang ini nga side diri na diho. Ang midana nila nga jealousy gin buntol sang malaba nga 2x2. Ini ho. Ato to. Oo. Ari yun. Mm. Malaba nga 2x2 sa ginbuntol nila. Ang dingding ni nga hardiplex amo man ginbuntol nila. Ang 2x2 sa gamit nila ato to sa sulod. Ang sulod yun. Kung may lang nakapanaog ang mag-asawa, kung wala sila kapanaog, natamaan sila sa mga buka nga jealousy. Ahay. Okay. Pero nagwa pa sila sa gwa, di kagintuba nga mga lalaki wala na. Dito na sila sa bintana, sir. Nanago na lang sila. Dito na lang sila nagtililipon, tanan upod sa mga bata. Ahay. Sa hinablo siya nga babae nga naga-call center. Kag ang manghod yung nga lalaki na email pa. Ano ni pagkilala May si? diferensya. Oh, ano ni may mga kontra siya diri sa inyo nga barangay wala, abi, ano? wala. Sa inyo nga ihibalo, ano ga? Wala, Ano sa wala. illegal nga droga? Ay, wala, ginaya, Wala, sir. okay. Wala. Klaro. Oo. Pagtapos ini di nagkadto ang mga pulo ka mga lalakinhan. Ini ang way nila, sir. Amo Ah, nag-exit di sila din sila lapos na dayon. Dito na guro sa sagwa kay Sa Bacau Barangay Hall muna. Hindi. Ambot lang kung di siya basta di rin. Dugin libot guro nila kay siguro diri kagabi. Ikaw, tiki may minor ka nga makabataan tapos babae ka pa. Ano na batyagan mo? Anong reaksyon mo? Ang ano sir, hindi madula sa ako. Nasa subong, hindi madula sa ako nga ginanervyos ko. Ang ulo ko subong daw puno hangin matsyag ko maglakat ko ginhawa ko lang kapang ano kay hadlo ko matumba kay syempre wala ko na ko tinulugan. Daw nagsaka ang hangin bala sa akon nga kalawasan. Oo. Ang tapos nabatian pa namon, nabatian ko pa sir nga naghamba sila nga pamatyon ka mo namon tanan, mabalik kami ti. Uy. Ti amo na iya ang ginano kaya kagila sa mga pulis di kay ti wala kami kabalo kung saan o sila mabalik. Ang ginapangayo ko sa ila ang safety namon kay ti ang akon kabataan mga minor. Ako lang gid iya. Pero pamahaw na nila. Wala Ito di yung bana pamasyon, ko. Di na yung patay na kamo. Di ba? Ang ano lang, anong background sila eh? May kontra?
Wala. kontra. Wala din na Ini nga lugar may ari di nga daw drug personality nga naga sa diri nga lugar wala. Hindi ko na yan sir ka ano ba sir kay ako niya nga ano yan nga adlaw nga routine niya balay estudyante ko mula na yan patawag sa eskwelahan just in case nga may importante nga sa eskwelahan la na ko di ka pangibaloy sa mga kakalatabo di ka kakibot na lang ko na iya kagab iya mo to ang hindi ko maano gid nga mga experience namon Buda mo na ka din na experience sa mga raid. sa raid sir hindi ko na malikawan hindi ko na matago huok damo ko na iya may nakita kay sang time nga gina-ready ya hasta di ang tiyangge ko ga ano ang mga armas nila